Congressman kagsubong Mayor-elect Jerry Treñas. Madamo ang pagabag-ohon sa pagbalik bilang alkalde sang syudad sang Iloilo. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa liwat nga pagpungko ni Lone District of Iloilo City Representative Jerry Treñas bilang mayor-elect, madamo inisang ginaplano nga programa nga igapatuman, lakip ang pagbag-o sang sistema sa Iloilo City Hall. Iyang iga-appoint bilang city administrator si Melchor Tan, kag magapamuno sa City Legal Office si Attorney Edgar Hill nga anay man sini nga tinawo. A person that I have trusted very well sa akon nga mga concerns, si Jonas Villusilio. Ang aton nga city administrator si Melchor Tan, ang iyang assistant si Butch Panagiton, ang city legal naton si Attorney Edgar Hill, ang building administrator naton si Mitz Antiquenia. He will also be in charge of my own personal security. Suno kay Treñas, tanan nga job hire ang pagakakson sini, agud magsugod sang panibag-o nga panghimanwa. Kutob sa mga department head nga nagamit sang resources para sa politika, ang magamatumato na sa pag-resign. Guwa sila tanan. Hindi na sila mag-worry. All of them will be out. Going to make sure nga from day one, plastado ang aton lakat para sa aton syudad. There are so many things that we have to do. And we cannot wait for tomorrow for that to happen. So dapat Dugang pa ni Treñas, prioridad sini amo ang mga Ilonggo. Iya pagatutukan ang beautification program, agud mabuhi ang mga tanom sa palibot. Pasigahon ang mga guba nga suga sa mga dalanon, kag may nalatag naman ini nga mga plano para sa plaza kag public market. I am getting former USEC Dong Sarabia, nga ara sa una sa Department of Tourism para makabulig sa aton para sa aton promotion bilang convention sang aton syudad. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.